hapon nga hapon na kundi sa ano pa tawag bugos sa kalibutan titi sa iban nga pungson may mga suki kita nga nag-upload siya dali sa Action Radio sa tanan nga mga programa sa Action Radio no ang paghalong tungod sa padayon na natin nga pag-away sa pandemic ang COVID-19 di sa karon pagyed hambal kita ya Tita Wilma nga magluwasi na ang ginahalungan man naton subong amo ang dalagan sang panahon kay ti hindi lipod man sa aton nga may bagyo, di ba? Yes, Tita Wilma, kaya diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, especially sa sudad sa Bacolod. Magluwas na ti ang aton probinsya na dala sa paidalom sa aton Weather Bureau sa signal number 1 na ang aton man mga kauturan iya nga nagapamangkot kung makatabok sila sa dagat hindi na batian nato naman to ang report mga updated report ang ginatag ang update sa Philippine Coast Guard wala biyahe di ba cancellation of trips from Bacolod to Iloilo vice versa sa ibang tagig nga mga port no sa ibang nga mga puerto dili iya sa Negros sino nagapangabay kung pwede apat yung mga mangingisda na ton, mga gagmay na mga sayan pandagat, hindi na lang anay, no? Kaya hindi lang anay magbiyahe tungod sa dalagan sa atong sa nipanagya. Diba dito, kag sa dalagan man sa karon pang kadamuon, sang kaso, sang COVID-19. Ano ang aton idulong sa inyo sa siningang hapon? Bonang hayahay naman ako, magluwas sa dalagan sa aton panahon. Magluwas man sa ining sa karon nga kinahanglan naton mga kabataan, di ba? Bakunahan ti damo man mga reactions, kaya posible sunod sa ila sa mga side effects ni. Ara ay kay ang aton naman nga mga produkto sa petrolyo ay ikaanom na din simana iyang sinakaay. Pero masakit-sakit pag gid ni baluon ka na karon. Sila man kapasiklat ni Tita Wilma sa patagsang industriya sa mga artista natin sa showbiz industry. At siyempre, silat man nga talupang yun ni Tita Wilma karon nga hapon. Kag nga atong tag sa Zodiac Sign para man sa atong tag sa Horror Show. Update sa dalagan sa atong sinipanahon halin sa atong Weather Bureau ang pag-asa. May ara sa karon ka 23 ka mga lugar. CWS o Tropical Cyclone Wind Signal number 1 tungod sa tropical depression nga si Lani. So base naman sa advisory sang pag-asa alas 11 kaina naglandfall si Lani sa Southern Leyte. Sa karon sa signal number 1 ang tuman kadamo ng mga lugar kung sa isang ka na malawig kay pilap-pilap tawe 23 gid ka mga lugar ang gid paidalom sa signal number 1 dira Masbate o sa mga parts ng Masbate pagkatapos southern portion sang Romblon sila ginada ka mga lugar di ba Tito Wilma? Yes, southern portion sang Occidental Mindoro northern portion sang Palawan. Lakit na ding El Nido ang taytay dumaran kag Araceli, kalapit man ang Calamian and Coyo Island. Ang Eastern Samar man Biliran, Southern Leyte, mga malapit-lapit sa aton mga kauturan dira sa Islusen Panay. Signal number 1 man ang Capiz, Aklan, Antique, Iloilo, Gibaras, Negros Occidental. Speaking of Negros Occidental, siyempre, ang northern kag central portion pagitan Negros Oriental. Lakit na dira ang Bais City, Mabinay City of Bayawang City, ang Basay, ang Tanhay, ang Manhuyod, Bindoy, Ayungon, Tayasan, Himalalud, Lalabatad, Dihulngan, Valle Hermoso, kag Ciudad San Canlaon, lakit man ang Cebu, Bohol na damo pag mga lugar dito Wilma. Kag ini si tropical depression Lani ini ang kunya ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 45 km per hora pag madlos naman nga nagalabot sa 55 km per hora. Ginasaligan ini siya nga magagwa sa atong Philippine Area of Responsibility Huwebes sang aga. Pero sa ato naman mga disaster risk
sa mga DRRMC, no, nga mga lokal na ton, kag bisan pa sa probinsya gani isang nagro sa Occidental ginapakalunggit ang ato mga kautan, especially ara sa mga lowland areas o kung mga prone sa mga pagbaba kag landslide o lualigmat gid kag maghalong-halong gid. Okay? Okay, tawe kadtuan naton ang sabay sang pandemic nga ginaatubang naton, kadtuan naton ang sabay sa mga kabataan. Ang ato naman Department of Health, na ang sa aton Department of Health, isa ka opisyal, no, halin sa ahensya kayong lawas ay nagpulo pa umpaw iya sa nga batsaghan nga kabalat kag kahangawa sa mga ginikanan sa pagpabakuna sa ilang mga kabataan. Paano nila kahagan-hagan tawi ang nabatyagan sa mga ginikanan? Siyempre kita ginikanan, pati kabataan, anong resistensya ng kabataan tayo? Hindi ba mga reaction ta na ay ang tanan nga kabalaka, siyempre gagmay ang mga kabataan pa. Gintaon-tawan niya sa niya isa ka official sa Department of Health ang hambal nga gani hindi man sama-sami hindi man malala ang side effects ng COVID-19 vaccine sa aton mga kabataan nga ara iya nalakip sa age group nga halin 12 anyos ug 17 anyos. Hambal ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe nga kalakip iya sa mga side effects nga na-monitor sa atong sinipungsod nga nagbakuna na sa mga bata ang masami reaction allergy na sakit sa ulo kag pananakit sa lawas. May ara man iban nga naka-experience sa myocarditis o kung nga magsinta myocarditis sa pagpalanakit na sa mga muscles bala, no? Ang mga muscles sa heart pero hindi malala suno sa iya. Kag generally suno sa iya hindi madamo ang side effects. Hindi amo sina ka severe na nga hambal pag may mga guidelines man sila nga ginapagwa. May ara man sila pa-intende sa ginikanan kung in case din man may ara na ma-experience ng mga kabataan kung diin sila magpagto kag kung anong dapat himuon sa mga kabataan. Mga ginikanan sa kabataan dito. So, sa aton may mga ginikanan, ako ka-intindi dito kay ginikanan ako na ang balatsagon, ang tanan na lang ang worry naton. Mga bata, tanayang mo, hindi kayo pakadong sa skulahan, hindi ba lang, tungod sining COVID na ini, what more kung injikan pag gino. Pero ti ara may ginapahangok man sila sa aton, kaya gina-explicar. Kag-ari naman, sa aton sining mga motorista, mga drivers naton, kabalugid ko, mga bagol nyo gapalangalot, gapalangalot kaya nagalungo-lungo pa. Kaya nga, aara naman, ikaanom na niya nga sunod-sunod sa simana nga mapasaka naman sa presyo sa mga produkto, no, sa petrolyo. Big time pump price hike set Tuesday. Buti yung buwas na ina. Ikaanom na diretso yung nga simana sa pagpasaka nila. Sang presyo. Amo niging pagwa sa mga kompanya sa mga langis nga may big time sila nga pati gayunon sa pagpasaka sang presyo sang gasolina, sang diesel or crudo kag kerosene. Lain-lain man nga mga advisory yung pagwa ang Chevron Philippines Incorporated o kung amo ining Caltex sa karon, ang Philippine Shell Petroleum Corporation ang nagpabutyag man nakapasaka sila sa kada litro sang gasolina pila sa mga nagatugkong gasolina 1.45 kada litro. Ang nagatugkong naman sa diesel o krudo 2.5 bote ng 2 ka pesos kag 5 centimos baho, no? Kag ang kerosene amuman 2.5 man ipasaka kada litro sa sang kerosene or gas na bala si ina, no? But anyway, mag-epekto ini was alas 6 ang aga, Oktubre 5, magluwas lang gid sa Caltex. Kaya ang Caltex iya, mag-implementar sang ila sing adjustment o mag-implementar sila sang ila pagpasaka. Karon nga gabi ay alas 12:01 na. Kaya ang clean fuel naman magapatuman sa pagpasaka sa presyo sa ilang mga produkto alas 4:01 buwas sa kagahon. Iban pa ng mga kompanya,
ang kaangay man sina ang ila sini ipabusyag ang announcement sa sini nga himana angot ya sa presyo nga ila ipasaka sa mga produkto sang ila sini petrolyo. Ay, masiling na mga drivers sa limitado na nga daan ang aton sini mga pasahero nga pwede mapasakay sa di pasahero nga jeep o sa mga bus dira. Pagkatapos sa mga taxi, tapos amo naman ni dugang nga lulukduhon. Pangayhay pang hakroy na gila. Sinya kulang naman ito ang amon sining budget mabuhinan pag yan no mga anak. Sila mabato patagyapon. Mabato patagyapon kay mapadayon patagyapon sa pag panikasug. Angot sini na pangatubang natong sa kaon nga mga pagtilaw. Okay. Kasi platanta naman si Wilma ang atong sini kalibutan sa mga artista. Sa mga nakakilala, dira kay Bert Billion, no? Sa itong mga young ones, no? Sa mga may edad-edad na kasi si Bert Billion, isa man isinisa ko magambal, tabala, isa sa mga hangkilan, no? Hangkilan nga direktor sa patagsang pelikula. Kasi kaya nakapitan man isa sa COVID-19. Wala pa siya nakagwa sa karang sa hospital. So, maging pasigayon niya isa sa virtual fundraising event, yung plano, kag ini patigayon nun, October 10 para sa medical needs sining veterano nga direktor nga si Bert Billion. Pagapangunahan ina ni Michael V. Kag sa iya sa ni Postman, naghatag si Michael sang nagpost sa account numbers para sa gusto nga magbulig man sa mga sa amo iya nga direktor, no? Kay Tito Manaloto kag ang bubble gum na damo man nga sikat nga mga celebrity ang maga-participar sa amo iya nga fundraising event. Di magabinuligay man na iya ang mga artista nga may mga dalagpo iya nga kita o makita man na naton nga nagabinuligay man sina. Nalatnan man sa COVID-19 since direct birth na natapikan man niya before kay since sadto sa ikadwa na wala na siya nakagwa pa sa hospital. Sinagapangabay man sila sa pagpangamuyo para iya sa amo nga director. Sa inuhan sa si Boy Abunda tawe. Wow. Actually, kadamo sa mga nangima din lagon sa ila kabuhi nga naghalin gidya sa idalom from scratches gidya. Kaya nadamo sila sa nga na-experience nga kabudlay, mga pagsilaw, antes Manila na-achieve ang goal na gusto nila kag kung anong sila subong. Amo na nga Faces of Success ang tawag dira nila na nga award 2021. Faces of Success 2021 ang ang nangin mga istorya nila sa kabuhi, no, sa mga nominees. Mga ordinaryo nga tao nga nalabot nila ang putok-putukan sang kadalagaan paagi man sa ila pagpaninguha. So, ang mga awardees and Faces of 90s 2021, ang haliman sa nagkalain-lain niya nga mga estado sa kabuhi. May ara halin sa business industry, na halin sa patay sa negosyo, may ara man sa showbiz, entertainment, and news industry, may ara man nga mga artista, directors, government sector, politicians, may ara man mga medical doctors, may ara man pageantry, fashion, and tourism industry. So, kalakip dira, kalakip man sa mga baton sang award, si Boy Abunda, sa bahin sa entertainment sector, kay si Jane Camus Nock, nga isa ka beauty queen. Kagbisan may global pandemic, madayon gidya ang awarding sini, para matagaan man inspirasyon, mga tao nga nagapaninguha, kay nalabot nila ang kadalagaan, kapyak sa mga nagakatabo sa aton sinipalibot, kay sa ila mismo kabuhi. Ipatigayunon ang Faces of Success 2021 sa Katrina Green Hill. Pero ang petsa wala pa kay tungod mainit pa kag porsi pa ang pandemic. Masibot lang tana. Okay? Action Radio Philippine Standard Time alas 2:03 na sa ito na dira mga kauturan sa inyo man mga pagkinahanglan sa mga preska kay mga matahom nga bulak ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center. Ang Johnny and Christine Flowers.
sang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Pwede ta pangtamyaw sa iton dira mga palangga nga nagaupod sa iton online. Mayong hapon lang da sa inyo. Kamusta lang? Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon sa imo. Okay. Ara siya online. Kag silinya, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my niece, Ninette Vasquez Santos, on her birthday today. Stay safe always. God bless you all and more power to ARB. Thanks, gid, Ma'am. Ikaw man, Ma'am Halong. Bugos mo man nga pamilya. Happy Monday afternoon. Happy Monday afternoon, Tita Wilma. Kag kay Mr. Beboy Villasor, kag Star Mayo and Doc Mike Mayo ni Wal Amar. Yes. Ara na sila tanan ma. Alex Montesa Melilia, ang tanan na family. Dira sa may Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto from Arizona, USA. Ma'am Chinky Delegdon, thank you so much, man. Ha? Okay. Ara man si Homa Lumina. Miss Heaven, good afternoon. How are you? Mayong hapon ko na Miss We.
Ay, good afternoon, Tita We. Tamiyaw ko family laparan, Labaniego family kag Esparesya. Ang tamiyaw bibing laparan, sang pandanon, DSB stay safe and God bless. Yes, Connie laparan, thank you man kag ikaw man. Belia Rindon, good PM, action to WEMS. Tune in lang kami maulan nun. Maulan nun ang kahaponanon. Stay safe everyone and stay safe everyone and God bless. Thank you, Gid. Toto Fernando Bongbong Narciso, gaupod man kay Tita Wilma karon na online sa imo. Salamat kagahalong man. Kedzi, thank you. Wow, thanks for the big heart. Dennis Richard Tibor Roma na salamat kid sa big heart. Ada nagaupod man siya online all the way pa from di ka magsala San Enrique, no? Nice Silfabol. Mayong hapon Tito Wilma. Basi Miss Wilmila, thank you gid mommy. Good morning dira sa imo. Stay safe and God bless mine. I love you. Okay, mayong hapon Tito Wilma pag-greet sa family Pacheco kay Casilo. Kag sa mama ko and papa ko nga nagapamatigid sila subong sa imo programa Tita, watching from Agisan, Juneri Pacheco. At sa mga suki naton dira sa Agisan, mayong hapon lang sa inyo ha, madamo gid nga salamat. Kag tamyaw lang Tita We, family ko laparan. Yes, Dana, naman si Bibing laparan sa Pandanon DSB, stay safe. Inday Cons, thank you kid. Inday Duday, salamat man pag-upod kay Tita Wilma online. Bonsais, nini kabatas dira sa may kanlaon. Kamusta lang dira sa inyo mayong hapon sa inyo dira tanan sa tanan ginaton dira ka mga listeners sa may kanlaon sa ti. Inday Lani Romiano, yes, mayong hapon tawe sa linya. Watching from Barangay Hibuan, Tapas Kapis. Kamusta kamuda iya? Salamat gid ha. Love you all. Hambal ni Inday Lani. Yes, thank you kid. No? Salamat kid. Anyway, relax lang kamuda. Kapasiplata naman ani Tita We karon ang aton sininga mga greetings. Relax lang anay. Enough na. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man
sa gihapon. Padayon action radyo, pagkolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan at mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Alas 2:09 na, Action Radio Philippine Standard Time. Ang pagbasa ni Tita Wilma sang atong sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, mabasaw na ito nga sulat sa siningahapon na padala ini sang isa ka asawa na lungod sa iya sinibana, kapatawaran. Una ang pinaka meet sa iya sining mensahe para sa My Life sa karon nga hapon. Pati kada kay nagkititawa nga pabulag-bulagan mo lang oras sa alas 2:20, alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay dira sa Talisay City kay Albert Sanz kag kay Annie, salamat man. Kag sa City Engineers Office dira sa Talisay ara nagaupod sila kuno subong hapon, salamat man. Kag sa City Health Office dira sa may Silay City, mayong hapon dira sa inyo madamo gyud nga salamat. Sige na tawe. Ang mensahe ni Sina kay Tita Wilma, nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga suki sang This Is My Life kag sa tanan nga program sang Action Radio Bacolod. Ako, Tita Wilma, may istorya man kag problema sa akong kabuhi nga gina-eksperyensya. Sabay pa nga sa pagbaton mo sang akong silat, ara ka sa maayo nga kahintangan. Diri man ko nangita sang imo account sa Facebook. Umpisahan ko tawga lang ako kay Sina, 30 years old, may bana, sa duha ka bata. Problema ko, ang mabugat nga nabatsyagan ko sa akong dughan. Tungod, ginabudlayan ako sa pagpatawad sa ginhimo sang akong bana. At kasubong si Tawe, nag-organize gihapon kami sa isa ka balay. Pero, salain siya nga kwarto nagatulog, hindi na sa kwarto namin. Daw mga strangers kami nga hindi kilalahay sa sulod sang among balay. 10 years na kami nga nakasal. Pansumero, happy kami kag in love sa isa kag isa. Nag-umpisa
nga nagpait gidya, nagpait ko no mo, nag-umpisa nga nagpait ang among relasyon. 3 years na ang nakaligad before sang pandemic. Sang na-discover ko na may other woman siya. Ang babae, Tita Wilma, anay friend man sang office mate niya. Ang bana ko, Tita Wilma, kung sila pahambalon tagabalay, homebody siya, wala hilig sa good time. Pagkatapos siya na obra, diretsyo puli sa balay. Wala siya bisyo, Tita Wilma. Tag-love ulit siya. Galing, sinakaangko niya siya sang relasyon sa ibang na babae. Deri na nag-umpisa ang tanan. I felt betrayed. Bisan, nakid-break niya siya sa iya ka relasyon. Kag nagpangayo sang sorry sa ako. I tried so much nga mapatawad ko siya. Alang-alang sa amon, duha ka bata. Pero hasta subong kita, yun na to, hasta subong kita, hindi pa siya mapatawad sang heart ko. Ay, sa pihak sang kwarto namon siya nagatulog. Kag wala na siya nagatupad sa akon. Ako ang nagdesisyon sina. Nakita ko man nga nagbago na siya. Kag permi nagapauli sa husto nga oras. Galing, hindi ko kabalo, kag hindi ko ka-insyende, Tita Wilma. Kung nga ara paghihapon ang kasakit naging himo niya sa akon. Gusto ko man ibalik ang tanan, pero kabudlay siya. Ina ang rason, kung nga siling ko, ipadala ko gito kay Tita We, kay pamatian ko ang iya hambal. Kabay pa, Tita We, mamatagaan mo man ako sa imo advice. Tuglu'i ako kung paano ko siya mapatawad sang lubos. Tina. Tina, sa imo, salamat, maayong hapon. Amo nang siling baga naton, ang pagpatawad, mahapos ihambal, pero mabudlay himuon. Kung magpatawad ka, bungat lang sa imo baba, until lang sa tip of your tongue, kag sa imo lip, sa imo mind. But deep in your heart, wala. Kabudlay. Ha? Hindi na siya madula. Mientras nagkakabuti ka. Pero si amo na siling balangat, tawi hindi man ko Diyos mo. Napatawad ko na siya kay gusto ko manumbalik ang kalipay sa sulod sang balay, ang among pagsinalayo pariyo sang una. Pero ang akong balatsagong sa giyapon, mamadumduman ko gasakit. Di hapon ng akong buot. Ibutting ganun, wala mo pa siya napatawad sang lubos. Kanya hindi man ko si Jesus Christ, sinaglan pa, mapalansang ko sa cross para mahatag kong kapatawaran sa iya. Yes. Hindi kaya si Jesu Cristo, hindi kaya si Jesus. Kita ya tao lang kita. Damo ginay-comport niya, tao, hindi tayo Diyos. Oo, pero nga ang nahambal kita sina, nahimo gani niyang pagpatawad kita pa. Kag ang pagpatawad mo, hindi tudok sa balatsyagon mo, Tina. Kaya nga ara pang hawid-hawid, ara pang paghawid mo susulod sa imo balatsyagon. Hindi tayo naman ang isiling nga,
Oo, gambal ka lang napatawad pa ka, pero ari, balabisa na nuliba mo. Pangamuyuin, girl, paamo ka na bala. Kaya nga, akong si Lord ang nagapatawad sa aton, tuod, kung siya ang nagapatawad sa aton, wala yun na ginalistang sala, ginakalimtan yun ang aton mga sala, kung maghatag siya sa aton sang iya kapatawaran. God doesn't keep a record of a wrong doing. Tuod na. Wala na ginaisip ang aton sila. As long na ano gani tudok sa aton baliksyagon ang pagpangayo sang kapatawaran sa sala na aton na sila. Panino, sundo naton, i-try din naton na masunod naton ang klase or sahi sang pagpatawad nga ginahatag sa aton sang mahal nga Diyos. Bisan mabudlay para sa aton, kay masiling ka, tao lang kita, pero wala imposible sa mata ng Diyos, di ba? Himuon natin ina. Sa itoon, taktugin man, ang iyaging pakita nga halimbawa nga pagpalansang sa krus ng buwis niyang iya kabuhi para lamang sa atong kaluwasan, dinimo niya na hindi imposible. Pwede man na guro nga, by heart and by mind, na? By heart and by spirit naton, ihambal ang ginapatawad ka siya, kinanglan, ibilin, kagtalikdan ko na napatawad ko na siya, para nga, life does go on. Maka-move on ikaw, Tina. Kasi hindi man niya kita kinanglan nga magpakamatay, kung palansa, hindi na kinanglan nga magpakalansang una tawe. Kasi magpakamatay kita sa krustaryo ni Kristo, no? Pero kung tuod kita, inday Tina, o tuod kita nga nagapatawad sa mga nakasimo sang sala sa aton, nga nagapangayo sang kapatawaran, ay ihatag niya na ni Lord. Subot nga pagpangamuyo kag pag-ampo sa iya. Ang isa kasala, hindi tuman nga rason, para nga sikwayon naton ang isa katawo nga nakasimo sang sala sa aton. Sa pihak sang iya, matudtod nga paghinusol, kinanglan matuno natin. Kita man na makatakos mo, makatakos mo silingon, kita man makatulid o kung makahibalo kung ang iya kapatawaran, tuod-tuod o lawg-lawg o joke-joke lang o himo-himo lang. Kita man mismo. Pero kung makita mo sa iya mga aksyon, sa iya mga ginapanghambal, sa iya mga hinlab, abalaan natin. Kung matudtuod siya, na naghinusog sa iya sala, kay nagapaninguha, nga mapanumbalik. Bisan amat-amat lang, ang harmoniya, ang kalipay, ang pagsinundanay, pagpalanggaanay sa sulod sa panimalay, tagait kahigayunan. Buksi ang pensar mo, inday Tina, buksi ang balatsyagon mo, magpangayo ka sang guidance sa iya sa kahipaan. Kaya nga wala imposible. Maghahatag siya sang kahigayunan para sa aton, para nga magbukas ina nga kahigayunan, para nga maangkon naton ang kalipay, ang katawhayan, ang pagsinundanay sa sulod sang aton puluyan. Kaya nga wala pulot ang aton pagpangamuyo kung ara lang sa punta sang aton mga bibigay sang aton dila. Pag magsiling kam na 24/7, ara ta sa aton panimalay, bisan anong himuon mo, kung kaisa gani, bisan makapangakid ka, pag mapangakid ka, Lord, Lord, hindi ito masugsi nga makaamo, makasiling ka, sorry. Nga ara sa tanan nga ginahimo mo, kag you're trying hard, nga mahimo ang mga maayo, ay ginatuytuyan niya dito kaya, ay ginagiyahan niya. Ito, mo. Hindi ako niya tested and proven kung that's why. Kung may mga tao man nga galay ng bot sa imo, kung hindi ka man nila mabaton, hindi, anong tayo na abdi, basta kita mo man gihapon para sa ila. Kita kabahin kita siyang ila kabuhi. Sila gihapon kabahin sa atong kabuhi. Kaya palangga natin sila. Magpangamuyo lang sila. Ina lang matugda ni Tito. Yung mga relax lang, ha? Relax lang, ha? Sa aton man dira mga kauturan, sa inyo man dira nga, gani, Tito inyo mga istorya sa kabuhi, mga experiences nyo dira sa during pandemic, yung gina-experience na itong subong, mga problema nga inyo ginang pwede nyo na ma-share diri sa atong Success is My Life. Mga previews ng mga experiences ninyo nga makatag sa inyong leksyon, pwede din ina. Na ipadala diri sa This is My Life, DYEZ, Action Radio,
Wilrose Building, Burgos Luksan Street, Bacolod City. Hindi ganyan pagi sa social media, pagi sa Facebook. Apang itaalang daan personal account ni Tita Wilma. Wilma Antuti, nagsugat mo. May arada send message, white na siya, di ba? Click nyo lang, pwede ka mo direct type, padala nyo lang kay Tawa. Ako man lang na nakabasa. Okay? Yes, Tita Wilma, kadasig sa aton oras, alas 2:33 na, Action Radio Philippine Standard Time. Oy, ang aton ay may bago nga vitamin C action. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Inday Chin also, sir. Mayong hapon, good afternoon lang ko na Action Tita We. Thanks for the 3 hearts. Love you, Gidia. Thank you, Gid. Kag, mayong hapon, Tita We, watching live from San Gabriel, Macabibe, Pampanga. Antonio Baronio and family, thank you so much. Kag, araman si Inday Virgie Olpinda. Inday Virgie Olpinda, mayong hapon lang da. At monitor naman kami diri sa may Celine Homes. Upod sa mga apo ko, hulat gid nila ilang horoscope. Ahay, malingaw man sila, Tita We. Stay safe, kagid, and God bless you and your family. Sa imo man, Ma'am Virgie, ha? Salamat, gid. Bao, nga mga anak ka mo. Okay, kag Nicel. Yes, Nicel, Fado, thanks for the care. Yes, salamat, gid. Inday Femi Espanyola, salamat gid kay Roselyn Colinco Baldissimo, good afternoon. Kay Kenny Despi, salamat man. Sa mga taga San Carlos dira, mayong hapon. Kay Carlo Cordelia, kay Annalyn Andorra, mayong hapon man. Kay John Serna, sir, thank you gid. Kay Jakatindig, kay Jack Romy Hisona, pagid, salamat gid. Related ka kay nung Kim Hisona? Bapamo ka na bala. Erlinda Agaya Haldame. Salamat man kay mayong hapon. No, kay Jimmy Bautista. Jonabeth Del Rosario Banati. Salamat gid. Kay Martin Gonzalez. Okay, enough lang na anay. Balikan naman kamo ni Tita We. Relax lang kamo da. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatiyan namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulungon kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing Action Radio, Philippine Standard Time. Ngayong hapon lang da kay Nonoy Erwin Gonzalez. Kamusta lang ko no Salamat gid. Kagdiraman sa may barangay Estefania sa may Villamar. Sa pamilya Navaja, always gid nagapamati sa imo program. Diri sa Purok Villamar, barangay Estefania. Wow, salamat gid dira. Si Ara man da si Sir Felipe ipe mong kitar si Tuto Romel na si Romel Handay ba man mayo din na siya na kay si Inday Jo na si Jocelyn mong kitar. Salamat gid sa inyo. Okay na. Kadtuan nato ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon iyan na adlaw. Para sa ating horoscope karon nga adlaw Lunes, Oktubre 4 tuig 2021 ay kay Annalie Palacios Galianay. Annalie Palacios, happy birthday sa imo. Na halin din sa bugos man nga puwersa sa mga nanay. There is Our Lady of Lourdes Tower sa Barangay Bata. Nanay, hindi, uben pa na si Annalie, no? Annalie Palacios, happy birthday. Stay safe, stay safe and healthy and lovely. Bapa mo ka na balitaw. More blessings sa mo. Enjoy your big day. Okay, Libra na kita, Tita Wilma. Ang una ni zodiac sign Libra, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Ang mga Libra, kung ano man ang inyong handom sa inyo mismo kaugalingon, mahatagan ina katumanan o maangkon mo gid ina sa husto nga oras. Kag kung anong nabatsagan mo karong nga adlaw, ipautwa. Sinanglan, ipabutsyag mo gid ina. Kag mas mo pagyud nga i-develop ang imo abilidad sa pagtrabaho. Kag para pagyud nga mangin madinalagon ang imo plano dira. May magsuwati mo nga numero Libra 42, 25, 12, 36, magenta red is your lucky color. Ay mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Ay, kung ano man ang imo mga himuon o mga hilimuon, Scorpio, tunan mo gid anay sang maayo. Kag siguruhon mo gid nga madugangan mo pagid ang imo ikasarang. Kaya nga, kung dugangan mong imo kaalam, ang imo talento, amo ina ang mangin basihan, mangin instrumento para nga batak ikaw sa maayong estado sang kabuhit mo. Maswerte mo naman yung mga numero 38, 21, 15, 13. Baby pink is your lucky color. Mga Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na taon, Nobyembre 23 to Disyembre 21. Abi mo ba lang karon nga alam mo konsiderar mo nga doon nagbakasyon ka lang tungod ara ka sa tupad sa imo pamilya kay nagkadto ikaw sa ila na masyar ikaw na. Isa pa gido, hinanglan mo man break sa konsumisyon. Ano gina-konsumisyon mo sa Sagittarius? Hinantagaan mo man break ang self mo. Mas suwati mo nga mga numero 58, Justice 7, 12, 35. Cyan blue is your lucky color. Yes, Capricorn. Ay mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, Octubre, Justin 9. May ginapaabot ikaw karon nga adlaw? Yes. Mangin malitayon ikaw kay mag-aabot gid na. Ano gina-expectar mo karon nga adlaw? At kung kwarta man kinanglan, Capricorn sa imong horoscope,
kinanglan mahingalungon ikaw sa paggastos na. Kag ang imo naman, kung ara ikaw may mga utang-utang ka, amat-amaton mo naman para nga mangin libre ikaw sa kautangan. Tinami din man na. Mga maswerte mo, mga numero 20, 42, 15, kag 35. Mustard yellow is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman ni Nero 20, Febrero 18, abi Aquarius, ano sa imo horoscope, kung ibi ang konsepto sang ginatawag cooperative. Pawala ka lang. Pinaglandamin ko, mga cooperative kasi kung ano lang. Observe ikaw kung paano mo ma-develop sa imo kaugalingon, sa imo trabaho, kag kung may negosyo ikaw. Mas wati mo naman ng mga numero, 14, 17, 42, kag 35. Mango orange is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Febrero 19, Tubtob, Marso 20. Para madula ang mga negative vibes sa pensar kag balitsagon mo, Pisces, abi mag-pray ka. Pray. Okay. Kag hindi mo man pag idalok sa kaugalingon mo ang pagpahuway, suno sa imo horoscope. Pisces, 5, 29, 47, kag 9. Scarlet red is your lucky color. Okay, nabatian natong tag sa zodiac sign, no, tawe. Una nga bahin sa pagbasa natong sang horoscope para karong adlaw. Relax lang, abi pang nabilin sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercial. This news sponsorship is brought to you. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. pero antes man, tuto edilaos, na sila sa may Victoria City. O sila ni Nanay Isabel, aralan sila kung as always, nag-monitor tinigaw po kay Tita Wilma. Kay Maria Teresa Hofelinia, good afternoon, Action Radio. Salamat man kay Mark de la Cruz. Mark de la Cruz, dira sa Castillana, mayong hapon lang. Kay ginatamyawan ni Tuto Mark and family Villanueva, dira sa Banwasang La Castillana. Pagid watching from Barangay Haginit, La Carlotes City. Keep safe lang always and God bless. Thank you, Gid Raymar Beranyo Lingoste. Okay. Now, padayuno na ton ang pagbasa sa mga nabiling ng mga zodiac sign para man sa itin tag sa horoscope. Anyway, happy birthday, Galiliwo. Anay, happy birthday, Shane Viray. Shane Viray, happy birthday to you. Halin kay Inday
ang defensor. Okay. Aris na kita, Tita Wilma, ang mga zodiac sign nga awis, ano na Tita We, amoy ni mga natawo, Marso 21, tubtub Abril 19. Ari, nagasinahanglan pa ikaw sang panahon, Ari, para sa imo plano. Kani ara ka plano nga daw hindi vidya, daw hindi pa pwede bala nga makaganda yung resulta. But silingon, kinahanglan niya pa na panahon, so tunaan mo pag isang maayo kung ano ina. Padayo na lang ang imo pagpaninguha. Keep it up, na? Padayo na lang, awis. Kaya hindi ka madulaan paglaom. Kaya diin di na makadto. May resulta gid ang tanan. Kinahanglan, patient ka lang. Masuwati mo nga mga numero 32, 10, 12, 24. Cobalt blue is your lucky color. Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Aha. Ari. Ang imo pride, ang imo bugal, ibutang ina sa lugar. Kung pwede nga makapaumod ka, makapaiway himua para nga hindi magdamo pagyud ang sitwasyon. Kaya nga, abi mo, madiskubrihan niya ang hindi mo maayo nga plano. Ang ginahimo mo ina, sala ina sa inyo relasyon, kinahanglan, untatan mo ina. Kaya hindi ka na magpasino-sino pa. Kung nakasala ka, Taurus, kinahanglan, mag-say sorry ka din. Maswati mo naman yung mga numero 7, 7, 5, okay, 23 ka 12. Tangerine is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, adi mo, mainganyo mo gid ang mga supporter, mainganyo mo gid ang mga magasuporta sa imo sa kung ano man nga bagay. Trabaho mo, career, trabaho mo sa pamilya mo, o project mo, whatever, na? Kag magagwa gid ang kamaturan, Gemini, kag mahayag sa tanan kung sino gid, ara pagid. Mahayag sa tanan kung sino inang may makatul nga dila na nga nagasunlog kag nagagarit-garit gid sa imo. Pero kung mga amo na wala Gemini nga makahalit, never mind, pamahikita sila. Maswerte ba sa hindi mo lang matuod? Maswerte mo nga mga numero 26, 35, 4, 12. Sign blue is your lucky color. Tag yes, Cancer. Ay mga Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22. Pangamuyo. Ang pagpangamuyo, amo ina makapadula sa imo mga nabatsagan nga hinakit. Ang imo mga hinakit kag kaakig dira, no? Ipangamuyo para ina magaganhagan kag madula. Dira magaumpisa abi mo, dira magaumpisa ang ginatawag success sa imo kabuhi. 21, 15, 30 kag 10, mga masuwati mga numero. Vanilla brown is your lucky color. Kaya katapusan natin ng zodiac sign, Leo. Ang mga Leo ay hindi patawi. Hulyo 23, Leo. Hulyo 23, October 22. Rina. Utda inang lubid sang kapigadohon. No? Kapurauton sa kaboy mo. Tapos sa ina. Kinanglan mo, himuon mo, kag kinanglan mo ang determinasyon sa kaugalingon mo para mapauswag, mapa-improve, ma-develop mo ang imo kaugalingon kag mag-aayuhan ka sa ulihin. Leo, 12, sa 8, 28 kag 23 mga masuwati mga numero, amethyst violet is your lucky color. Ang mga Virgo, yes mga Virgo, dira gusto 23 subtub September 23. Abi mo bala Virgo karon nga magabalik sa imo ang tanan nga ginhimo mo sa imo isig ka pareho. Maayo man o kung hindi man maayong hinimuan. Gani suno sa imo horoscope, pilia, permi nga maghimo sang kaayuhan para ang balik kaayuhan. Virgo, mga masuwati mga numero 8, 15, 23, tag 48. Dollar green is your lucky color. So, nabatihan natin ang aton tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope sa karon nga Lunes, October 4, tuig 2021. Mga palangga natin nga mga tag palamati. Of din ninyo ako. Ang aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for soul. You died, Jesus, but the source of life
flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy. Charata ba ito sa COVID-19? Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat yan, mga palanggan natin ng mga tagpalamat sa pag-upod ninyo. Kag also, we offered our prayer for the eternal repose of the soul of Father Mike Carion, si Father Carion. May he rest in peace. Kag sa iban man natin ng mga kauturan nga nagdaliwan na, sina Rusing, Ola Era, yes, sa pamilya,
kami nagapalabot man sa amon sinikasubo, no? Sa inyo dera. But anyway, so siningabahin si Tita Wilma magapaalam na kay wala na kita sang tanong no? I love you, okay lang aara sila ko no sa may Camili, Barangay Kubay na Carlota. Salamat gid na sa pamilya Ganza. Madamo gid nga salamat. Antes man si Tita Wilma magpaalam sa karon iya nga adlaw Lunes sa diin 83 days na lang ang nabilin. Christmas Day na, 90 days na lang bilin. New Year na. Kaya welcome na to ng 2022. Ang mabili na to nga Bible verse of the day sa inyong halin sa Deuteronomy chapter 5 verse 33. Walk in obedience to all that the Lord your God has commanded you, so that you may live and prosper and prolong your days in the land that you will possess. Madamo gid nga salamat mga palangga naton nga mga tagpalamati. Buwas na naman na mayong hapon sa liwat. Standby sa may tahong nga drama, mensahe, sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.